Arereklamo, pila ka mga biyahero ginakabiguol ang padayon nga pagpatuman sa pila ka protocol sa Iloilo Parola War. Gimaras LGU padalman kung bala kinahanglan na dulao na mga ginapatuman nga protocol. Guimaras Provincial Government nag-require sa gihapon sang negative RT-PCR test sa hindi pa fully vaccinated individuals gikan sa luwas sang rehiyon. Niyang gintutukan ni John Sala. Makapoy na gani ang biyahe, madamo pa nga bit-bit nga mga gamit kag bag, tapos sugataon ka pa sang madamo nga mga dokumento nga kinahanglan pilapan. Ini ang sitwasyon sa Iloilo Parola Wharf tag sa kaadlaw sa mga luyag magsunod sa isla sang Guimaras. Suno kay Manang Lizel nahangpan sini nga para sa seguridad kag kaayuhan sang tanan ang mga dokumento apang kun kaisa nagatuga na ini sang huol sa mga pasahero. Kung sa bagay huol gidjaya kay ti kaawat kung kaisa nga nagadali ka tapos amuna. Suno sa IETF sa mga lugar nga yara sa idalom sang Alert Level 1 hindi na kinahanglan pa nga magpatuman sang among asahi isang protocol sa mga entry kag exit points. Apang suno sa Guimaras Provincial Government, ang pagpatuman sini ang kabahin pa sa ginapatuman nga executive order sang gobernador. Bukas man ang provincial government sa pagdula sini apang kinahanglan pa nila nga padalman antes dulaon. May mga inconvenience but let us remember na we are still under the state of calamity. Hari pa ang pandemya sa aton. Although alert level 1 kita. So lantawon naton ang ining nga bagay ginalantaw gid ini sa provincial government ang ining outbound pass naton kag ang mga health declaration form naton. Makabigman nga awat nga mag-fill up ilabi na kun may upod ka pa nga senior citizen o kun kabataan. Apang suno kay Manang Merlin, mas mangin safe man kuno kun may mga protokol nga kaangay sini nga ginapatuman. Dapat may pilay para may pangalan nga may mabilin dyan para kung ano matabo okay lang. Samtang suno sa provincial government sang Guimaras padayon sa gihapon na pag-require sang LGU sang negative RT-PCR test sa mga naghalin sa luwas sang rehiyon kung hindi fully vaccinated batok sa COVID-19. Sandam naglang may iloy nga nagikan sa Negros Oriental nga wala gid panugutan nga makapauli sa Guimaras, mentras wala sang may ipresentar nga negative RT-PCR test results sa 3 anyo sini nga bata. Once outside Region 6, ang kinahanglan naton that the individual must be fully vaccinated, in which case why na problema, no? But kung hindi siya fully vaccinated, then ang gina-require naton basta halin sa outside Region 6 gani, dapat nga may negative RT-PCR result siya. Dugang panigando ang pag-require sa negatibong RT-PCR test ang magasugod sa mga nag-edad 3 anyos pasaka base sa guidelines ng IETF. Upuan kay Silido Duque, John Sala, One Western Visayas.